Mga kapuso, nakagwa na sa ospital ang 7 ka estudyante sa Valverde National High School sa Barangay Kataan, San Joaquin, Iloilo, nga nagkalalipong matapos nga nagluntad ang pagpangilat kag mabaskog nga pagpanaguob malapit sa Bulotuan. Sunod sa San Joaquin PNP, wala maigo sang kilat ang mga estudyante, apang bangod ginkulbaan naglain ang pamatyag sa mga sinibutang nga nagkalalipong. Nagaedad 11 tubtob 15 anyo sa mga estudyante nga yara sa establing kahimtangan. Mamunog ang ulan sa lugar antes ang pagpangilat.